Good evening. Ay, gabi na subong sa ila. Sa din. Action boy, I send you a friend request. Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. Ara na-accept ko na. Ma'am Vanessa, na-accept yan na. So, wag mo lang aga nakita. Oo. Right there and then... Right there and then. Ay, iban isa ka friend request ako niya tag isak bulan, 2 ka bulan. Kabalo ko mo ka Action Boy. Wala siya mga Facebook. Messenger lang yun saya. Diba? So, muna, once in a blue mo, na siguro ga. Ang inalantaw na sa Facebook, kita ka muna sa mga magandang dilag. Wala nga karakaya. Wala sa... Muna. Ang muna ginalantaw na Action Boy. Magandang dilag. Ato lang share mo sa ako. Lalugin siya. Ano gitawag sina? Nagkaradusmo gid siya sa... Nagkalasalawid siya. sa ano? Hindi gida ako ng ako. Talamnan. Kay Janet Okendo. Basta ilain ka ga-connect nga wifi. Ano? Grabe lang connect sa isa. Bala lang kanto sa imo settings. Kay Warlito Nesha. Good morning. Kay Vicente Similiano. Gagwa gid ang energy sang taga check-in hotel kag perfect gid ang adlaw sa newscast nyo Action Dorel kag Action Boy. Thank you, sir. Kaya Joanne Cabaya, good morning Action Boy. And Ma'am Dorel, sila nagapamati sa may Manville, kay Johnny, Rhea kag Florence, salamat. Sige, standby for ako mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, may rason na nga magpangalipay karon nga panahon sa Pasko ang kapin 3,400 ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Matapos aprubahan sa sangguniang panlalawigan ang 2020 Collective Negotiation Agreement Bonus. Sunod kay Progressive Alliance of Capital Employees President Renelo Lestiere, ini ang inaprubahan sa regular nga sesyon sang SP kahapon sang hapon. Una diri ginpahayag ni Provincial Administrator Tenere Frando Diaz nga hindi magnubo sa 25,000 pesos ang mabaton nga CNA bonus ang kada empleyado, depende sa savings alin sa maintenance and other operating expenses. Kag sandig man sa Department of Budget and Management kag Commission on Audit. Sa unang kabahin sa Nobyembre, nakabaton man ang empleyado sa ila 14th month bonus kag 5,000 pesos nga performance enhancement incentives. Ginapa siguro sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC nga ila na preparahan kag gina-monitor ang schedule sa promotional sales sa mga mall sa siyudad sa Bacolod nga isa sa ginalantaw nga rason sa pagdagsa sang tawo. Sa interview sa Aksyon Firing Line ginpahayag ni EOC Chairman kag City Administrator M.A. nga ang ini nga rason kun nga nagpakig-angot ang siyudad sa tanan nga mall owners and managers sa may istoryahan ang madapat himuon antis pa man ang pagpatigan sang promotional sales. Dugang pa ni ang may ginpahamtang nga mga personnel agud masiguro nga wala sang may malapas nga minimum health protocols. Sa nabaluan ang Department of Health nagpanugyan sa publiko nga likawan ang lugar nga nagaginutok ang tao bangod nako ang syansa sa COVID-19 transmission sa pihak nga nakasuksok pa sang face mask kag face shield. Promotions naman sa aton mga business establishments kag mga retail companies kay amo na ni subong ang season nga ang mga tao is more open to spending money. So amo nang ginapreparahan taman. In fact, we are closely coordinating
with owners and managers sa mga malls nga kung may ara sila naka-schedule gani nga mga expected crowd drawer nga mga events like mga 3-day sales, mga mo sina ginaplanuhan gid na Mayo kag may ara gid kita nga team nga ginaplastar kag gina-deploy. Kabahin sang pahayag ni City Administrator M. Ang. Nagapakita naman sa datos ng Bacolod Emergency Operations Center nga kalabanan sa mga bago nga kaso nga na-report ang yara sa household o kung sa mga balay. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, mayara sang paghalog kung yara sa sulod sang balay bangot ang tao ang may feeling of security nga ang miyembro sang pamilya ang hindi carrier sang virus. Nagpanugyan si Familiaran na kung mahimo pa lang magtuman man sa mga protocol bisan nga yara sa sulod sang balay. Suno kay Familiaran, nagpanugyan ang mga medical doctor sa EOC nga kung mahimo pa lang nga likawan ang pag-updanay kung magkaon. Suno sa Vice Alcalde, padayon sa karon ang pagpagigangot sa EOC sa mag-asawa nga Feliciano kag si Dr. Nico Sevillo, ang consultant sa World Health Organization nga inasign sa Bacolod paagi sa ilang group chat. Ara sa aton daily kwandera cases na gina-report kalabanan ni Aksyon Dale kung siya household na tungod may complacency sila pleasant ang aton kunara katagan sa sunod ng balay confident ka members ang pamilya mo feeling of security ikaw and Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginaproseso na karon sang local government unit sang Bacolod ang pagbutang sang linya sang kuryente sa isolation facility sa Barangay Alihis. Sunod kay Councilor Benecito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team. Mayara na sang supply sang tubig sa lugar kag okay na ang pasilidad, magluwas na lamang sa kuryente. Dugang pa ni Novero, yara na karon sa procurement process ang syudad sa pagbakal sang transformer kag karon temporaryo nga nagatap sang kuryente sa pasilidad sang City Agriculture Office malapit sa lugar. Sunod sa konsehal, hindi pa karon kinahanglan ang pasilidad bangod tuman pa kadamo ang available nga quarantine centers sang syudad kag may iban man nga COVID-19 positive nga luyag mag-quarantine sa hotel nga sila ang magbayad. Nagligad ni Oktubre 30 sang turnover sang DPWH ang 32-room isolation facility sa LGU sang Bacolod bilang dugang health care facility sang syudad. Okay naman to tanan, except lang ang connection sa electricity. Dahil wala pa na connection sa NICO, pero nagkatapan kita dira sa Department of Agriculture. Illegal man lang na iya, kaya aton man na iya man ang syudad. Kabahin sang pahayag ni Councilor Benecito Novero. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, umpisa kahapon nga adlaw, Nobyembre 24, temporaryo ang ipasira ang Negros First Food Terminal sa ginsangan sang Dalan San Juan North Capitol Road, siyudad sang Bacolod, matapos magtaliwan ang isa sa mga trabahante nga job order casual bangod sang COVID-19. Suno kay Provincial Human Resource Management Office Head Attorney Annabel Palik, ining empleyado ang isa ka lalaki nagaedad sang 45 anyos, kaya nagatrabaho bilang JO umpisa Abril 2020. Ang food terminal ang isa sa apat ka mga major infrastructure projects ng gobyerno probinsyal karon nga tuig. Ini na ikatatlong empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga napatay sa COVID-19. Sa Agosto 12, ginpaydalo man sa 5 ka adlaw nga lockdown ang building sang Kapitolyo Probinsyal bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa mga local government employees kag health workers. I received a text message, I think last night. That's when I found out that we have a JO sa Palapala that fortunately lost his life. So we'll see what we can do, how we can help. Ang kabahin sang pahayag ni Governor Bong Lacson. Ginmando ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang contact tracing sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga naka-close contact sa job order casual nga napatay sa COVID-19 kag nakadestino sa Negros First Food Terminal. Sir kay Lacson, dapat man ipaydalom sa RT-PCR tests ang tanan nga mga naka-close contact sang napatay nga empleyado, i-quarantine samtang wala pa magwa o kung mapagwa ang resulta kag i-isolate ang sino-man nga magpositibo sa COVID-19. Dugang pas ang gobernador ginatunan sa gobyerno probinsyal kung anong pwede nga mabulig sa nagtaliwan niya empleyado. Lunes, Nobyembre 23, 2020, sang mabato ni Lacson ang mensahe angod sa pagkapatay sang empleyado. Gilayon niya ginpasira ang food terminal agud makapatigayon sang decontamination kag disinfection.
Dismayado naman ang Power Watch Negros matapos nga wala sang sabat ang Central Negros Electric Cooperative sa ila sulat sa Nobyembre 17 kag sa baylog insugata sang anunsyo nga pagpasaka sang power rate balor 72 sentimos sa kada kilowatt hour para sa bulan sang Nobyembre. Sa sulat ni padala ni Secretary General Winnie Sancho, ginpahayag nga nagahampang sang pabungol-bungol ang Sineco angot sa apelasyon nga transparency sa ilang mga tikang sa kooperatiba. Duwa pa ni Sancho, wala man ginkonsulta ang konsumidor antes nagpasaka sang power rates. Nga sunod kay Sancho, isa kaklarong indikasyon nga wala naghatag sang konsiderasyon sa opinyon sang publiko ang Sineco. Ginaprubahan sang Western Visayas Regional Interagency Task Force kung WVRI-ATF ang suspension sa pagbaton sa mga locally stranded individuals o kung LSI sa syudad sang Bago, Sagay, kag La Carlota, Negros Occidental. Ang pag-aprobar ginpirmahan ni WVRI-ATF COVID-19 Chairperson Juan Jovian Ingeniero na petsahan Nobyembre 20, 2020. Sandig sa resolusyon o kung Resolution number 72 sang RIATF, mag-aumpisa ang suspensyon sa syudad sang Bago sa Nobyembre 26 tugtog Disyembre 5, 2020, sa Sagay Nobyembre 26 tugtog Disyembre 10, 2020, kag La Carlota nga mag-aumpisa Disyembre 22, 2020 tugtog Enero 2, 2021. Ginrason sa mga local government units nga kinahanglan nila sa nagakaigo nga tion agod makapreparar sa quarantine facilities kag makapatigayon sa decongestion kag disinfection atis magakomodar sang bag-o nga batch sang mga LSI. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:25. Kag sa Good morning, anay, kay Janet Oquendo, watching from Imos, Cavite. Sa kay Warlito Nesya, of course. Sa kay Vicente Similiano, Jaan Cabaya. Kagkaupod niya sa Manville si Johnny, Rhea, kag Florence. Sige, wala problema, Van. Maigin ma-friend kita sa Facebook. Hindi lang ko galing pala post, ha. Dahil na magbato malabago. Good morning man sa kay mama niya Nora sa barangay Lukutan, Pamatigid Permi, no? Sa kay Lani Valencia, dira sa barangay Panukoylan. Good morning dira sa imo.
Kag sa mga kopdanan kubla sa Bacolod City Parole Operation Office number 1 sa mga VPH dira, good morning. Winston Gonzaga, good morning, amigo Winston. Sakay Abraham Apawan, Bam, good morning sa imo, kag sa imo dira nga pamilya of course. Marcy Rumbines Junio, oy Marcy, good morning, dugay taw lakit anay ha. Kay Revia Garcia, Rodily, good morning man, kag Rodily Gumayan. Kay amigo naton Roberto Juan Bolgallo, maayong aga. Sakay Daisy May Valdivia, Melchorita Ferrer, good morning. Lito Dayop, good morning man sa imo. Sakay Alex Montesa, tanan ko nung katribo sa Aksyon, size 8-4. Hindi pa mong yan sulat, size 4-8. 684 kita na. From Barangay Granada to Barangay Nabulao. Noel Cavalcar, sakay Melvin Piñafiel. Shell Talidong Beltran from Muntinlupa City. Elena Bolyas. Sakay Marilo Travilla Catinoy, Christ Caripol Javier Tanatan. Good morning sakay Chay Jonah Di Bolgado Lanzar. Nagamonitor gid pirmi kuno no. Sakay Rufi Librandira, good morning kag amigo naton Renato Valencia, maayong agaman. Sige Aksyon Doors ko naman. Link ka nito ng Link staff na kay Aksyon Boy. Rakilina Lumawag. Rakilina Lumawag. Monitoring from Hong Kong. Okay. Kita mo? Sige, go. Si Alex Monteza, ano niya yaman? Ano ko nung mahambal ko? Bahin sa kinawatan niya kuryente, ipalokdo sa mga konsumidor. Yan naman bal mo. Injustice, ang bahin sa H2O services ang Prime Water, kaangay man, Prime Billiard, gilang balya, kaangay man sa Basiwa. Lantaon ta. Lantaon ta kung ano nila nga ano diya. Si Kagawad Melchor Why Kuya Rumbines. Bigano kay Deep Well nagamit. Si Kagawad Melchor Baroka Rumbines, wala nagamuno man siya kay ang mga sa Maybank na sa Bago, blo, way makapanghatag. Way pa kuno kapanghatag sa pensyon niya sa mga pensioners. Iba niya bangko no naka-release na sila daw wala pa kuno gyapon. Uy, pila nakabulan, isa pa malang. Buta kung pila ano kalawig ang delay da. Ay, hindi wow. Maybank kamusta ka muda sa Bago. Annabel Garcia, of course kay Bia Jonathan, Ma-Earl, good morning man. Sige. Sambal ni Ma'am Vanessa, ang basiwa ko no dagko bills. Kinatag sa mga residente kay dira mga kilala ako. Hay nako. Nagko bills, tamo na ni gani sa prime water saka gina ya. Of course. Sinanagid ka mo nga pabuto nila ng pagsaka eh. Oo. Sige lang. Renan Payungayong. Damdamo. Tomas Bronyola, good morning. Glycia Avlas, good morning. Dra sa may amatama to kuno snow sa Canada, Aksyon Boy. Okay. Janelle Halyurina, good morning. Myrene Fabiano, good morning, Aksyon Boy. Day Dorel, greet ko lang happy birthday kay Strong Henry Kitko. Happy birthday! Sige. Si Raymond ka pamangkot nga pwede na kakadto, di ko no sa imo mabisita Hindi sa pa imo. pwede kakadto sa station. Kaya wala pa taga-accept sa visitor. Yes. Sige. Kaya mabisita sa kuno tani sa imo, mamasyar sa tani ano sa imo. Gali. That's why na after COVID siguro basi pwede na taka-accept sa visitor. Okay. Sa mong accept pala si Dorel sa visitor sa ilabalay lang. Ano kalain? Kalain. Lala, good morning. Sige. Standby na sa mga balita national. Sure.
edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagakahangawa karon si Health Secretary Francisco Duque III sa posibilidad nga liwat may maglundad nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 sa pungsod. Inibangod sa kadamo sa mga nagagwa karon nga naghilapit na ang holiday season. Sunod kay Duque, magatukod sang contingency plan ang DOH para sa post-holiday season surge sang balatian. Kadungan sini nagpanumdum si Duque sa publiko nga hindi mangin kampante sa pihak sa pagnubo sang record nga kaso sang balatian. Sa nakaligad nga 2 ka semana, mas manubo sa 2,000 ang record nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Nagdistansya ang Department of Education kon DepEd sa pagtukod sa community learning hub sa lugar nga magahatag sang suporta sa mga estudyante nga ginadumilian sa face-to-face classes bangod sa COVID-19 pandemic pareho sang libre nga access sa computers, gadgets, equipment, internet kag tutors. Ginhimo ni Education Secretary Leonor Briones ang sabat sang ginpamangkot ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nag-aligar nga si Vice President Leni Robredo ang nag-anunsyo nga may proyekto ini sa DepEd nga nagatugot sang face-to-face classes sang tubtub anom ka estudyante. Suno kay Briones, wala sang otoridad ang DepEd nga i-reverse ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mag-resume sang face-to-face classes tubtub wala pa sang bakuna batok sa COVID-19. Apang sa statement sang Office of the Vice President sa Oktubre 20, ginpahayag nga ang pagtukod sang community learning hubs inisyatibo sang ila opisina, LGU kag pribado nga sektor kag indi sang DepEd. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson ang Department of Justice mahimo makapadigayon sa investigasyon sa mga kongresista. Sunod sa senador, nahimo na inis ang DOJ sa kay Senator Leila de Lima nga ginpasakaan sang kasong may kangtanan sa illegal nga droga 3 ka tuig nang nakaligad. Nagwa ang reaksyon sa senador matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala siya sang otoridad nga mag-imbestigar o kung maglawag sa ngalan sa mga kongresista nga ginangot sang Presidential Anti-Corruption Commission sa irregularidad bangod pareho sila nga yara sa co-equal branch sang gobyerno. Duwa man nilakson, wala inisang may nakitaan nga kinalain kung imbestigahan man ang mga kongresista matapos nga ang layi patas para sa tanan kag wala ini nagakilala sa kung anuman nga sangasang gobyerno ang nakahimo sang sala. Ginakusahan sa China ang top advisor ni US President Donald Trump nga nagapalapnag sa konflikto sa region o kung sa rehiyon matapos maghimo sa kritikal nga pahayag sa South China Sea, Taiwan kag Hong Kong sa iya pagbisita sa Manila. Gintawag sa embahada sa China sa Manila ang pahayag ni US National Security Advisor Robert O'Brien nga unreasonable matapos ginalegar nga nag-akusa ini nga wala sang balasihan naghilabot sa internal affairs sa China kag tuyo nga magpalapnag sang tensyon sa tunga sang China kag Pilipinas. Ginakabig sang gobyerno sang China ang nasamit nga isyu bilang sensitibo kag makapila ka beses nga nagpandam sa iban nga nasyon nga untatan ang magpanghilabot para malikawan ang tensyon sa rehiyon. Ginkwestiyon naman ni Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares ang kredibilidad sang star witness sang security sector nga nagaangot sa Makawayan Bloc Representative sa Communist Party of the Philippines. Suno kay Colmenares ang aligasyon sang militar batok sa militante nga grupo ang pulos wala balasian kag nagdepende lamang sa testimonya sang testigo nga si Jeffrey Celis nga nag-aligar nga anay miyembro sang New People's Army. Ang armed wing sang CPP, ginpanghiwala ni Colmenares ang madamong aligasyon ni Celis, kalakip ng akusasyon nga ang Makabayan Bloc amo ang front sang CPP. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa human rights na kumbensihon ang mga adik nga maguntat sa paggamit sang droga sa baylong imbestigahan ng gobyerno sa ginalagar paglapas sa human rights. Sa iyang weekly address liwat nga ginlaslasan sang presidente ang human rights groups nga madugay na nga ginapakamalaot ang ginakabig maduguon nga war on drugs sang administrasyon. Sa tumbulan sang Setyembre ginainganyo sa United Nations Human Rights Chief ang Pilipinas nga i-revoke ang pulisa nga nagaresulta sa drug war killing nga nangin kontrobersyal sa idalom sang Duterte administration. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38.
fitness and ang healthy lifestyle na siyang sanhi ng mga karamdaman. Labanan ang free radical. Susan Jaime Allen. Susan, morning sa imo dira, San. Sa kay Leo Talaban sa Banwasang La Castellana. Good morning, man. Kay Doña Elena Aligarbes sang Talisay City. Good morning. Kay Don Ikong Aligarbes, mayang aga. Salve Gatilogo. Hello man sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw. Tiray mayang aga kag keep safe lang dira, ano? Sa kay Richard Daet Pacheco, Martin Aliling. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning sa Silay City. Good morning kuno kay Tongtong sa Beijing, China. Kay naaki kay pamati man siya kuno. Naaki kay pamati man siya tiway sa kuno ginatamyaw ti Tongtong mayang aga halin kay Lala. Panoy Pinada, good morning man. Listening from La Carlota City, ginagrita man si Lola niya Erlinda de la Cruz. No, sa kay Ramona Legaspi Marinay, sa kay Joy Drilon. Good morning man sa imo. Sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning man. Sa liwat, Action Boy, ginag-greet ko lang si Makmak Ilong Marinduque. Marinduque yung apelyido ya, kung dito sa Kapuli. Marinduque yung apelyido. Because dito sa taga Marinduque Ay, hindi. siya. Marinduque. Ang hamba ko pala si mo, pinakagwapo, balas ang Punta Taytay. Sa Punta Taytay. Pag pinakabaskugan. Siya na da ang kuhan ang Mr. Punta Taytay. Oo. Grabe yung ilong, taas gida. Tas-taas ang Oo, ilong. tangos yung ilong. So, hapo sa maginawa. Hapos. Happy birthday, Lo! Enjoy your day! Perfect. Happy birthday, Makmak. Kabay pang mangin malipayon kag mabinungahon ay mukha daw mabinungahon. Bongga sa mabinungado, Indian may go naman, no? Santol ba? Mabinungahon. Yes. Sige. Bongga lang gidya. So, bongga lang wala siya love life. Ay, sa love life. Wala. Kwan siguro ng career muna. Ha? Career muna. Wala mo siya galing career. So, wala siya love life, wala pa siya career. Ay, okay lang siya magpaabot. Siguro, kwan garo family first. Family first na wala. lang. Pwede. Ito mas madala. Sigurado na may family. Sigurado. Happy birthday kay Jonathan Sayapal. Good morning man kag happy birthday. Jonathan Sayapal alin kay Teresa Linaha Kayaw. Sa kay Ma'am Alegria Portal Magtang Portal. Good morning dira. Ma'am, no, principal sang ano ng eskwelahan ng Ilaman basta sa Dulao na eh. Principal sa Dulao Bago City. Good morning man. Sa kay sino gani ni Action Boy, may birthday. Action Boy, si Jonathan Sayapal. Amo gani na, mo rin sa gali. Bago lang yung sulod sa ako niya. Yung tamyaw ni Kwan, ni Teresa Linahakayaw. Linahakay. Si Teray niya, classmate ko ni siya sa high school. Kabatch ko ni siya sa batch 81. Grabe na. Kakadumduman ko pa yung mga classmate niya sa high school, Action Boy, Kupaya nga. Sa Ligad Adlaw, nag-chat akong cousin sa akon. Biya, ari di si Sara Ulaer. Bako sinuna. Habang sa cousin ko, nang classmate mo ni ko, no, friend mo gini sa una. Ay, hala. Ay, kita mo, kalipatan mo yung Kita yan. mo, Dors. Mga classmates mo yung dumdumon mo gina Pero yan. pag siling niya sa ako, niya ang dungol niyo mga classmate, dumduman ko Asin mo si Sara? Mga na tayo. Si Sara. Yes. Balo ka mga classmates ko yag na dumdum. Iban gani ginapangilala ko na mga bago bla kay mayagid maka-reconnect ka bala. Correct in Action Boy. Sige, standby sa aton dugang nga mga balita. Standard Time, las 7:44.
Kag sa detalye na balita international, nakahanda na administrasyon ni US President Donald Trump para umpisahan ang transition process para sa pagsulod sa bagong administrasyon ni Joe Biden. Mismo ang General Services Administration o ang GSA ang nagsulat sa kampo ni President-elect Joe Biden kagid palabot ang kahandaan na sa Trump administration yung umpisahan ang formal transition process. Base sa sulat ni GSA Administrator Emily Murphy, nasaad nga independent ang desisyon niya sa idalom sang laye nga umpisahan na ang proseso. Ginklaro man sini nga wala sang anuman nga pressure gikan sa White House para i-delay niya ang transition. Sa yaman nga tweet, ginpahayag ni Trump nga insakto lamang ang tikang ni Murphy nga umpisahan na ang initial protocols. Suno kay Trump nakabato na sang pagpangharas, pagpamahog kag pagpangabuso si Murphy kay hindi niya luyag magpadayon ini pati na sa empleyado sang GSA. Dugang pa ni Trump nga bisan maumpisahan ang transisyon, padayon sa gihapon ang ila kaso angot sa ginakwestiyon nga resulta sang eleksyon. Balita sa patag sa pagnegosyo, ginpanghiwala sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga naggasto ang ahensya sang milyon ka pesos para sa bag-o nila nga logo. Sa ginpagawa nga pahayag, ginpahayag sang BSP nga wala sang kamatuuran na nagawa nga report nga nagtigana sang milyon ka pesos para sa bag-o nga logo. Suno sa ahensya nga na-develop ang bag-o nga logo paagi sa ilang nga in-house talents. Naglawig sa napulo ka tuig sa sanggin islan ang logo sang BSP. Gamito naman ang bagong logo sang ahensya sumugod sa Enero tuig 2021. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos and 15 centavos, Singapore dollar 35 pesos and 88 centavos, kang Hong Kong dollar 6 pesos and 21 centavos. Kag sa aton naman nga balita entertainment action boy, ang ginaabangan gid ni bala perme bala nga MMFF o Metro kada Manila December, Film 25. Festival. Yes, every year gini action boy ya gin-announce na subong kung ano nga mga pelikula ang nalakip action boy. Pulo kabilog action boy subong. So, una dire ang tagpuan ni Alfred Vargas kag Iza Calzado. Kilala mo man si Iza, di ba? Si Iza, of course. Yes. Magulang ikakayo sa COVID. Naku. Sugpunan, ginawa mo na yan. Pero in fairness, si Iza, grabe ka strong, action boy. Kag ang next, isa pang bahaghari ni Nora Honor kag Philip Salvador. Uy, yala. Sino to ganing may idol, super idol kay Nora Honor? Si Nora Kapa. Hambal mo nga paking awayan ni ginayang. Pangin matchan. Pangin matchan. Pangin matchan kita. Basta Nora Honor. Oo. Pero na. So next action boy, ara man ang coming home ni Jinggoy Estrada kag Sylvia Sanchez. Okay. Ara pagid ang The Missing ni Joseph Marco kag Riz Azul. Magic Land naman ni June Urbano kag Migs Cuaderno. Kag Suarez The Healing Priest nga ginabidahan ni John Arcilia kag Alice Dixon. Ang Mang Kepweng naman, ang Mang Kepweng ang lihim ng bandanang itim ni Benji Paras kag Ryan Bang. Ari Pac Boys Takusa ni Jano Gibbs kag Andrew E kag Dennis Padilla. Nalakip man ang The Boys Foretold by the Stars ni Adrian Lindayag kag Kian Jan. Kag ang pelikula nga Fun Girl nga ginabidahan ni Paulo Avellino. Dula si Voice ganda. Si Voice ganda? Ay, si waay Vic siya. Soto, way man? Waay sila subong. Waay sila, no? Ang sila ng mga leading sa una, yung box office, no? correct. Si Vice gid actually action boy perme. Ano tong kay Jano Gibbs, Takusa, ano taman? Dahil lang, iyaw ko pangita sila. Pac Boys Takusa. Balo ka sa Takusa? Ha? Balo ka sa Takusa, way? Wala, ano na siya? Takot sa asawa? Amo ng na, Takusa. Takusa. Kasi ang Japanese mafia, ng Yakuza, Mga Yakuza. sila yung Takusa. Takusa, Takot takot sa sa asawa. asawa. Bongga. Sila ni Jano Gibbs, Andrew E. kag Dennis Padilla of the Night. Mga Think takot comedy ni. Comedy ni siya basta amo ni action boy. Hindi na sa horror. Hindi siya. Hindi man pwede mag-love story. Balita sa sports, ginako sa Philippine men's basketball team nga magapangatubang sila sang mabugat nga enkwentro sa natalanan nila nga hampang batok sa Thailand sa FIBA Asia Cup 2021 qualifier sa Manama, Bahrain. Suno kay Gilas Pilipinas head coach Jong Oy Chico, aban siyang Thailand sa chemistry kag familiarity, bangon madugay na nga naghampang magkaupod ang Thai squad. Sa kaso naman sang Pinoy team, ang pila sa ila ang una pa lamang kayunan nga maghampang sa international level.
Ginpahayag naman ni Gilas Program Director Tab Baldwin sa piyak na nakaibaluslas ang madamo mga pwede magbagko sa estilos ng Thailand. Nakabahibalo na sila sa pinakasistema sang ilas yun nga hampang. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya Yes. sa atin yung mga ka-action. Happy Wednesday! Okay, happy Wednesday. November 25 na subong adlaw. Dali na lang, 30 days before Christmas mga ka-action, ha? Wow, 30 days 30 na lang days na lang, yan. isang nakabulan. Oo, isang nakabulan, 30 days na OMG. lang. Wala pa kita sa Sa- kasanagan. Kala. Kung ano pala ang matabo sa sining Pasko, no? May tungkol sa pandemic. Tigaling kay kagapon, Action Boy, naghambal na tong WHO nga likawan, gidanay ko nung pagtipon-tipon. Kada So, hindi panahon ta sa Christmas Pasko. party, Nay. Hindi na yung Christmas party. Hindi kita, Action Boy, ka-Christmas party. Mga Christmas kita, pero wala lang party. Wala lang. Okay lang man na mga muyo lang ta sa isa kag isa, Action Correct. Boy. Ang- Maka-release na sang vaccine balahaw. Kumawara na ara na may pundo na to gani ang gobyerno ta. Yes. Kasi mga second quarter kita des Pilipinas, siguro yung iba nga pungsod yung mga January, siguro Kaya iba niya hambal na sa December. US, ganito no December. December sa US. Sila yan. Ay iba niya nga January, mga Indonesian, di ba January? Ma-start sa ilang vaccination program. Kita guro yung mga second quarter. Kaya gati-tipon pagtapundo mo. Yes. May nagbakal, no? Mahal nga daan ang kada dose, $25. Ti mahal no. Ti $25 pila pa daan guro equivalent. kinanglan ta nga dose sa kada sa amon. Kada, I think duha. Duha ka doses. Di ba tata $50? That's equivalent to around 2,500 pesos. Ti matipon-tipon ta subong pa lang kay ang unahon daan niya ti ang mga Ang of mga- course ara mga sa mga pigado. frontline, mga di kasarang. Oo, ti kita diri sa private sector dumamatamat kita tipo. Na, correct. Para makapa vaccine giti Action Boy. Pero mera sa survey Action Boy mera pwede gambal di sila ko nung pa-vaccine, pa-bakuna ya. At hindi na Kaya sila base amo ba naguro ko nung mag-cause ang ilang nga COVID. At hindi na sila yan Ay kalay, hindi lang Balo ka mga istorya nga muna. Balo ka naman nakadamo sa mga laptang na istorya. Lain-lain dan opinion kada isa Action Boy. Ang eskwelahan to kayo dali Ma'am Portal, ang V. Kaunto Elementary School, amo man siyang alma mater ni Pinky. Teruel. Sige, Sige. Sige, okay. sa aton nga balita special Action Boy, aring mga tips para mangin productive kita sa aton nga trabaho Action Boy. Kay bisan nga subong amo to kagapon bala nga damo na sa tasang naagyan, mga trauma, stress ini nga 2020. Oo, dapat ya mangin productive tagyapon Action Dapat. Boy. So una, take more breaks. Especially subong kabalo ko, damo ulan nagamit nila ila vacation leave, na? Kaya hindi pwede kalakat mong. Hindi pwede ka bakasyon or bisan lapit lang gani nga area, bisan diri lang sa aton mga border gina-close. Pero subong open Action Boy. So I'm gonna take more breaks kaya Kung di ka break sa trabaho mo, break mo boyfriend mo. ay kalain pag niya Action Boy. Dudugang stress Action Boy. Kumaga muna. Kalain sa advice ni Action Boy, liyog ko off sa iya mic. Actually, ikaw ang control sa mic. So, amo na siya, take more breaks. Kaya ang survey sang 2019 Action Boy, nga 90% ko ang nagsabat, yang mas refresh sila kuno kung maka-break sila sa ilang mga work. Dapat yun na. Yes. Ano lang all work and no play makes Labi na ning Jack mga- a dull boy. Ano? All work and no play makes Jack a dull boy. Mo na siya. Kaya kabalo ka Action Boy, especially ang mga nag-ano bala, nag-paperworks bala Action Boy, kapoy-kapoy, iban ginadala pa sa ila office, no? Nadala sila Ay, balay. office sa ila bala. Nadala sa office. Paano man? So, mo na siya. Mga workload bala nila Action Boy, pwerte kadya. So, kinanglan yung break mananay, Bisan na simot-simot lang ka mo fresh air. Kaya hindi man sa tarang tiniyon, obra lang ganyan, obra. Pero hindi man sa tanang tiniyon, lagaw lang lagaw. Correct? Dapat balance. Basta yung laban nun pang lagaw. Laban hindi na, na malagaw-lagaw siya. ko, no? Oo. Basta laban pang lagaw sa sobra bla. Hindi dapat ma-refresh lang ang aton yung mga aton yung mga paminsaron. Makakita sa bag-o naman bala nga hindi bala puro papel lang ginatubang mo Action Boy. Oo. So imo tubangon. Tubang ka naman mga plastic. Oo. Ako naman yung matubangon. Hindi lang puro papel. Oo, mga plastic. Mga plastic. Kaya dugang stress mo da. Hindi plastic friends ha. Ew. Tsaka na sang plastic nga friends Action Boy. Pili kami ang mga friend plastic o kung papel. Ha? Amo na. Siyempre, wala ganyan may mapili sa plastic yan, boy. Dati nga, alam ko ba lang nga,
na kuan bla na relate ang plastic sa ng mga tao nga hindi bla kuan bla hindi bla sincere no nga plastic no anong labot sa plastic man. Ano man, hindi ko mag-gets o si taon tanang bidason. nga ang mga plastic. hindi bala hindi anong mga friends na hindi bala mga true friends. Plastic Ka. Hindi pwedeng karton. hindi pwedeng kahoy. Hindi pwedeng papel. Wala, yung magulo kong kakahoy sa imo. Sa plastic di. Amo ta di naguro naghalin na. Amo na nga word nga plastic. Kaya garo sa mga garo sa mga plastic surgery bla. Duga pa ano ka. Kaya hindi na nasa amo totoo mo hindi kita sa plastic surgery. Dito ka plastic si mo na. Grabe ka dalom sa imo research na. Todo may kuan man, may logical man siya. Oo, may pwede man. Kasi magpa-plastic surgery ka ba hindi na namong imo yang jakto mo ang tsura mo. Tama na garo iban nga hindi sila. Nga plastic surgery, plastic ginagamit sa surgery. Siguro takabal mo. Ana mo lang i-research. Amo wag i-research ta. Sige. Next action boy, unahon mo kuno ang di mo gusto trabahoon. Anang naitan mo gid bala? Oo, kakapoy gini amo niya. Babi ang mang separate. Para sa imo may sample diri anong hindi mo gusto trabahoon. Do wala man because I Don't love my work. But I love my work. Oo. So hindi ko lang kuno na miyan magbugtaw temprano gidya protig Sang namian mo brahon paulihi mo lang. Sana? Ang namian mo brahon paulihi mo lang. Munang isa daw ulihi ka na ka mag-TikTok. Ay kalain. So, next action boy. Last na ya. Ay, last na. Ate, sige. Ate, gusto mo masigit ka pa kay mauna lang ko. Sana naman ang iban sa Sabado. Sabado? Biyernes. Biyernes. Sige, ate. Amo lang pa na masigit ka pa. Ate, mauna lang ko eh. Ate, sige. Laton na lang ka sa gwa. Ay, kalay. Okay. Siling ka gid action boy. Mga ka-aksyon, enjoy mamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karong adlaw, Miyerkules, Nobyembre 25. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman diring news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Happy birthday, Inday Norika. Yes, Inday Norika. Happy birthday. Kag-belated happy birthday ka Toto JR sa nagligan adlaw. Sige. Ang birthday man di ko tawa tapos na galing. Tapos na. Sige. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,